sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga panangga mo sinitag palabati karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 17. Walo na lang kadlaw ang nabilin ho, Pasko na. May nabili pa kita nga bali 15 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Webes namang edisyon sa inyong listening nga palatuntunan sa kinandan liwat naman aton nga maging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa atos nining nga news team. Aton sa nga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton sa Kapulisan, Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini mata kadulungan oras sa gabi ng atong sini nga Patrol 2. Ang atong sini nga Crosswind Patrol. Kay na panagalambiyong sa bahin sa nga Metro Bacolod, bantayan, himulsuhan, amat-amat na nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why naman ginapangayo from where the action is. John Diaz magaresponder. Back to back sa ito nga piloto, action Nino Bogina. Update sa News Center naton nga mga balita sa national, international. Update sa COVID-19, update sa Bagyo Odette. Pinatutukan nina ni Action and Defensor. Of na magkita sa aton siling nga mga technical partner din sa Studio A, Master Controls Technical Side, Broadcast Engineer Nelmar Madara, backup din sa aton nga IT expert Sir Elroy Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo siniyalagad, ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Update na lang kami ninyo sa nabilin. 24 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Kamusta nga ito ang matagpalamati, ang ato nga makaksyon na umulo umpawan na kamo sa nga inyo sining
pagpulaw-pulaw sa Bagyo Odette. Mulang tawon mong bakulod karong adlaw bala, linga hapon, daw wala lang bagyo. Daw wala lang sang bagyo nga naglabay. Labi na gid sa mga lugar nga subong tina-restore ng power. I mean may kuryente na, may suga na. Daw wala lang ya kagi ang Bagyo Odette sa Bacolod Pero kung sa mga lugar ka, sa mga barangay ka sa Bacolod, na wala pa ya sang kuryente, way pa power, siguro makasiling ka mo ng epekto ni Odette. Grabe man ang epekto ni Odette, no? Dinala niya gid ang foresight di sa Bacolod kag Negros. Damo-damo nga mga kahalitan ang dala ni Bagyo Odette sa mga Bacolinos kag Negrosanon. Sus. Diga bakbak subong ang Sineco naton para nga maamat-amat nila balik ang power sa mga lugar pa nga wala ma-restore ang kuryente. Sige lang, ulo antos ng tanay ha. Hindi ka mo magdali na ha. Kung nagadali ka mo, madali man ko. Sa barangay Panukoy, way bantungani man subong power. No? O sa mga pahanukoy no, ganyan ka pamati, pwede ka mo ka-charge cellphone nyo. Kaya may charging station kagin butang to ang barangay council, ang among barangay kapitan Bibing Noble sa barangay hall. Pwede ka mo to ka-charge sa inyo sa nga cellphone. Sa mga may mga hapo nagagamit nebulizer, dalaan nyo lang ang nebulizer sa barangay. Kaya may 5 to kakatring aging preparar man si Kapitan Bibing Noble para sa mga hapoon bla ka nagagamit sang nebulizer. Okay? Ano pa? Ang area sang Ilog, Kabangkalan kag Isabela, Mot, kamusta da ang mati ko doon ang sulusubside na man ang tubig baha da. Although nga sa Ilog do malakuan pa, may mga portion pa nga madalom-dalom ang tubig. Pero bisan paano nag-subside, alin sang aga, sang ugto, sang hapon, kag ini nga gabi. Hubas-hubas na gid man Grabe gid ang bubo sang ulan abi sa kabukiran sang Kawayan, Sipalay, Hinubaan. Dala man ang kabukiran sa Kabangkalan, Ilog, bao nagdalo-do gid ang tubig nga baha. Alin sa kabukiran, te resulta way mapunggan ang baha. Nagbisita sa Ilog kag sa Kabangkalan City. Northern Negros may mga porsyon pa man nga ligom-dulom. Apektado gid ang power Power sang Sineco, sang Noseco sa Southern Negros, Noneco sa Northern Negros. Damo mga poste ang nagkalatumba. Damo nga mga transformer ang nagkaladamage. Sa maning rason kun nga may mga porsyon gihapon nga wala pa ma-restore ang kuryente. Tiis lang tagamay. Wala nang kuparata sa iban nga syudad, sa iban nga banwa, sa iban nga probinsya, sa iban nga riyon. Ano nga halit ni Bagyo Odette, mas sobra pa sa aton halit diri, no? May report ka daw may 4 ka casualty. Pero gina-verify pa na ang duha sa 4 na reportedly casualty dala ni Bagyo Odette. Sige, check ka rin ato sa nga patrol to. Ato sa nga patrol Action John Diaz. Ang atong correspondent, Action Roger Gutib lang gano'n na ma-report. Kaya ato sa nga Chimpo Colo Calabos. Yan duwan aton ka reporter Action R. Luticar. Kag si Action Nelson Pateño. Medyo kapoy-kapoy man. Kasi bantay man sila sa nga lakas ng panahon. Hasta nga nagwaswas finally. Kaya na sang kagahon si Bagyo Odette. Ari si Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action John. Odette, luwas-luwas. Goodbye na kay Odette. Kaya wala na kita di signal sa to, no? Jan, antes ka mag-observation la, nagbalik ng kuan ang biyahe.
Nagsayan ay kami ni Captain Edison Diaz, Okay. Diaz Manabido, kaning Coast Guard Commander sang Bacolod, kang asang Iloilo, Oo. kang Bacolod, dambot yung tanaw pa rin sa malabot na ito, hindi kini dakpan ng taga Bacolod, di ka Coast Guard, ha? Oo. Doon naligad, panigalingin, ulo nato nga duwa sa iyamong. Si Iloilo ko nakadakop to, mahila kay si Sir Diaz, nagsabat, kang nagambalman nga balik na ang biyahe, sang Dumangas, Iloilo, nga Perto, Akson na Erika. Okay. Ruro na siya, kaya ang fast craft, kay Buwas, balaan ako balik Buwas, kay do MWF, kasi scheduling naman ang biyahe nila mong. Pero according to sa Coast Guard, balik na gidya ang biyahe, Akson na Erika, sang tanan nga mga sakayan pandagat, roll on, roll off vessels, na? At least, kay kabalo kasi rin gabi, damo to, damo bless landed nga mga cargo vessels, Gani? damo, Cargo truck? other rolling cargos, gali actionary, Mga cargo truck? cargo truck, mga motorsiklo, mabiyahe, tanit na, Oo. sa Iloilo, nang damo to na standard kay na. Hindi sila kasulod sa may Bredco Port. Ang natabo actionary, do pagkabalo ko, why sila gipasulod sa Bredco Port, ang rason, kay kung pasudlon to sila sa vicinity, automatically kikigwa nila standard mong standard passengers, i-cater gid sila, ikalon sila sa may evacuation center, hindi sila magpasudlon sa may Bredco, to make sure nga hindi sila nga wala sila nag-ara, dila kang hindi sila yung mga consider na stranded. So, bunang rason kung nga, ara sila sa guwasang gate sa Bredco Port. Pero Dito subong sila mo, nakapila. kasakay na sila. Subong nga gabi, nagbalik ang biyahe, mga around 9 p.m. Oo. Roro, pero jutay pa lang kay iban nga mga tripulante sa mga salakyan nga ini, mga naga-crew abi nila, ara pa man disdo sa patagan, why pagkasaka, bless barko, actually kiban, siguro gapi pararman, kaya nagulan gidaan, kabudlay bala ko narak barko, kaya tabot labo sa Siboto, nga pati tong ilat, bala nga paskrap tong Ocean Jet, Gani. nga nagkara dusngal to ka nagkara lunod tong barko, ti bandring nga crew, na naogid man sa barko action na Eric, kaya hindi napaktan, perting bugos-bos kahangin kahapon, importante balik na, hindi lang ang dumanggas sa Bacolod ha, nagbalik naman ang Tabuelan, ang biyahe sa may San Carlos, Escalante, nagbalik na Suneric ang, for example, may biyahe ng Tabuelan, Cebu, and vice versa. Amo ng Escalante to Tabuelan to Cebu. Araman ng Escalante to Tabuelan, Cebu, and vice versa. At Sagay City to Tabuelan, Cebu, and vice versa. Ang San Carlos to Toledo, Actioneric, nagbalik naman nga biyahin Bacolod and Road to Dumangas, Iloilo, and vice versa, Action na Erika. At least balik na yung biyahe sang mga sakayan. Pwede nakabiyahe ang atong makaksyon. Kita nyo, hindi ta kinahanglan naton nga padalma naton to galingon sa pekto ni Odette. Dasig lang yan na goodbye na sa gayon. Amon sa bagi ng was-was una, bugsay ikaduha, goodbye ikatatlo. Okay? Why gid na pilahan kadlaw na goodbye gid sa basta ka inupdanay na ang tanan, at least goodbye gid sa gayon, no? Actually, we give credit where the credit is due. Ako heads up gid ko sa local government sa Bacolod. Do preparado gid sila subong, di ba? Preparado sila kay wala gid ka sortie actioneric. Yes. No, nag-preemptive evacuation, wala casualty. Basta makalis sa mga napilasan, wala o kung may na-report nga nagkara-lumos, o kung nagkara-dula, preparado, gusto nila pati evacuation center, preparado, actionary. So, ako congratulations siguro sa local government, kay Tidri na ito nakita nga, amon sila ka-well prepared. Bisa ng police, bala nakita na ito first performance of kapulisan kapon, Oo. sa mga adlaw, makita mo rin nga nag-perform sila, basta na namin supporta sa local government, kaya ang ilang amal ka na yung pato, malibot, basta may ginainom nga tubig ang salakyan. Kung wala na karoon tubig, ati uhaw-uhaw, at hindi man na maglakat, kay kapoy man. Pero mayo, kiti ang mga patrol cars nila, do bastante man, pero kita mo, perting ilag, apon nga lambiyong, kag ang pag-gwa man, pati army, no? Bulig, action, Eric, mga private individuals, nagpanagtag na gidman. Pero hindi kina malikawan ang mga damages sa mga balay. Pero ang baga ni naton termin, balay nga inim, balik lang niya. Basta buhi lang gid kita tanan. Ari lang ako, nagparamdom lang ko, hindi na bala sa paniban ng mga action, hindi na maghimo, bala sa mga prank call na Black Eric. Oo.
Subong nga gabi, duwa ka prangko lang na baton sa mga emergency responders, so Tuntog ni ba Kinuha ang tanan? Wala pusyos kabuhi nilang pang sasko sa kagulingo sa tawa mong ila. gani, damo-damo nga ambulance, mga pasadulos na ibang takna sila nga gabi, kaya may nagtawag sa emergency responder, nga may natumba kung nga puno sang kahoy sa lupit. Nga damo-damo, kuno nga mga nasalakyan na tumbahan, kag na pilasan, kinanglan, ambulance, boti, syempre emergency responder, nagbatsing tanan, apakabuter yan, isa ng salakyan, lato. Tunto mga tao, no? May pusyo, no? Gani, mo na ganyan ba sa iban, iniiga pa wayway, man yung mga emergency responder, kay kapoy ni ka-responde, bla. Tan hindi na pagtripan sang iban, kay Gani. kaluluoy ni sa ila. Iban ni Dan volunteer pa ni Action Eric. May nakita ko magulo sa Facebook, kami nag-grant kidya, nag-grant kita ya sa online, nga isa kay responder sa nga nag-ayo kita sa publiko, nga hindi na sila bla pag-amon na, nga Gani. tripan, kay ti kaluluoy man sa ila, ay nga, amo na na nila ubrag nga respondihan kamo so dason gani nga magtawag-tawag kamo kung hindi ka mo pag-respondihan ang buot na nag-continue. Gani. No? So dapat hindi na subong nga panahon, hindi na kinanglan magamuamo sina dugay na naya nga mga nga prangkol na dapat subong nga postana ilang kiti alerto man ang tanan wala na naya nga pawala ang mga responders ang Bureau of Fire kay inato. Dabot sa report to, para isotot, labot nila to, ay matugli. O kung na plano na din ang pangkalayo, kung may aragid man, no? Pero dapat plastaron sa gusto para hindi bila magtamaan ang aton nga mga ka-action. Diyan, palibot-libot mo sa Bacolod, isalot ko lang, ay daw, dako-dako ng porsyento sa Bacolod nga siga ko, no? Diri lang ang wala suga, Pilisa. Oo. Isa ng kabug, wala suga. Ang panukoy, may porsyon daw, wala man nga siga. Pero may porsyon sa panukoy, kung ano na nagsiga na, party bye-bye, bladi mo. Ang ari sa Florenceville, may suga na, abi. Sakop sang Tangob, Bilog na Tangob, Gardenville, Papaka, Action Eric, Panorte, may suga na. Oo, ang Punta Balas, panukoy, kung may suga na, kaya doon nag-text ako ng kilala ko. Pero sa mo na sa Elite City, why pagin may maristo? Way pa, alin diri sa may kabog. Inyo, Panukoy. Actually, ari kami di, subong nga gabi. Kaya nag-check kami kung may misa, sa may sumag, kay may gabi, sa dapat nga misa mo. Oo. Galing kiti, wala mang kuryente, paano ka misa, yawan kasing gita, karon si padre na karon. Gani. Way misa, diri si mang gabi. Halin di diri sa may, di ba, sa may Sigasco dumping area. Bilog na nga dalan, pasaka, pababaw, pasuma, may suga, Action Eric. Pero diri was tangobyaw na amin isang buhay nila, may linya na sa kuryente, may mga Christmas lights sa kasiga balik ko. Gani. May na diri kay, so, mansilingan, may suga naman, alihit niya naman. Ang aliis, mansilingan, siling ni Mon Lopez na restore na. Ara na kayo na. Aha. Galing kayo ni Arad na mga purok, bala nga akong mga dalanon sa mansilingan, kagalihis, nga wala suga, kayo ni Arad sila kable nga porso nila nga utod. Gani. Na utod abing kable. Naging klaro naman na kahina, diri sa radyo, nga kung mo sila nakasubot, silingon, makita nyo, papiyak nyo nga purok, may suga, kamudra, wala, kaya may linya, base sa kuryente sa inyo, nga nautod, o kung wala abi na balik pa sa normal, kaya hindi pa na nila matatapan nila yun, kaya kinanglayon na nila i-restore ang madamong area. So, naimo pa isunod ka mo sinadara action na Eric, no? So, pagkaroon nga gabi, namin nabladon sa langitan, tinaw na siya, no? Nakita na kami doon, mo na yung kinasiling sa iban, pero may bilang simpo sang kamote. Ito yung nagkulubot-kulubot, o karagibig bilog ang aton nga panganod. At least makulay ang buhay, masulhay ang buhay na gininaton, mabagsagan dasigon lang, do pareho do sobra pa. Mas maayo na rin sa mga bulagay, sa mga magbiguan, ay nga dugay mabubon, at least niya, pwede ito din ka move on, nga katangla sa kalangitan, nga nagapangalipay, kay buhi kita tanan. Abo buhi kita tanan. Mga ka-aksyon, so far, mo ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sarad sang Bacolod, sa mga kagabihon. Karon, bisan na mo sining tempo, why nag-untat ng aton kapulisan sa pagkatasang bypass operation. Ang backup 6, backup 7, pero naging agaw, ginagsun Eric sa mga gabi, bypass, barangay 40, kag barangay Vista Alegre, nagkandak sila sa bypass operation. Detalye sila, bantayan karon sa aton action diri sa Gyapon, sa aton padayon nga pangalaga. Live report, observation report, ikan sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz, nga nagasiring sa tutanang nga mga ka-aksyon, siring ka mga bahin, so Pinas, laboton ka sa among baliktad kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon Radyo. Ayos, salamat kinaksyon na Jan Diaz. Observation report sang Patrol 2. Balikan na si Jan Diaz sa final report niya. Sige, naka-standby na sa line number 3 sa aksyon na Roger Gutib. Isahanon nga mag-report kayo medyo kapoy-kapoy si aksyon Arlo kag si aksyon Nelson. Matian tang report ni aksyon Roger Gutib. Live report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag area sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Roger Gutib, may gabi, apres kami. Yes, Action Eric, sa aton sila mga action may gabi sa aton sila nga pagtutok Action Eric sa gihapon ang resulta na lang gini Action Eric sang aton lang sila nga pag-monitor pag-consolidate na sa mga report pero diri sa siyudad sa Cadiz kag sa aton diri nga area of responsibility sa Sagay kag Escalante ang report nga aton sila nga nakuha Action Eric nga wala man sa mga casualty kag wala man gid injury no ang mga damage sa properties lang pagtumba biya sa mga kakahuyan no subong halos na clearing naman ang mga poste nga nagkalatumba nga tinadulaan kabidisang power sa kuryente pero na-restore man kay na sa aga. Siguro lapit-lapit na mag-udto tungod man sang paninguha sa Amon Northern Negros Electric Cooperative agod nga ma-restore ang kuryente kay may nga tumba nga poste balate muna nga ang nunay ko na paninguha man nga mabalik gilayon ang power sang kuryente. So at least tinatanan na hatagan dayon sang aksyon ng labaw sa tanan gid importante ang kooperasyon sa Panguluyo, subong man ang ginimo man nga preemptive measures kaga subong man ang pagtutok kini no sang DRRMO kag subong man mga local government unit mga local official sa tagsa ka mga banwa kag syudad so nga ang nagresulta nga no injuries kag no casualty ang akon man nga area sa data may 17 taran ka mga barangay syudad sa Cadiz out of 22 barangay nga affected gid sang bagyong Udet kag may ara 52 taran ka mga evacuation centers nga gin-open may ara nga 1,337 ka mga families ila no? 1,337 ka mga pamilya ang yara sa naglalay nga mga evacuation centers sa 17 taran ka mga kabarangay nga apektado kag may ara man Action Eric nga 4,000 o kuniling 1,337 nga pamilya nagalambot sa 4,695 ka mga individual now may mga ara man nga nagsaylo lagi sila sa ila siniman nga mga himata nga may ara nga mga mabakod nga mga balay walo ka pamilya as record kang DSWD kag namuna pagkaaga may mga bitbit puli man tungali sa evacuation center man gintagaan man sila sa balon sang DSWD as per instruction ni Mayor Salvador Maring Escalante. Ari nga ton interview sa amon diri nga DRRMO officer nga si Mr. Panoy Chua sa confirmation nga wala sang injury siya, wala sang casualties kag may mga pagtutok gid ang tagsa ka mga ahensya o kon tagsa ka mga katapos ang DRRMO para man sa ginpatigay na Action Eric nga siling na to gani preemptive measures sa bagyo pagpreparar kung nga nagresulta sa kabuman kini Action Eric. Otherwise, why get a report injured or casualty for this for this incident? Although damo kita gipang preemptive evacuation pero so far daw kita na nabaton nga mga injured kag mga casualties ng incident ni Gutierrez. As of now sir pauli naman ang aton nga mga evacuees alin sa evacuation center. Ginaamata na sila release na according sa aton mga tungkod ng mga barangay kapitanta. Kanyari magkamadi-chat group sa messenger no so far ang sa nabalaan ko gamat-amat sa tamapuli sa aton mga
ipang preventive evacuation. Oo. No, so sang kagapon, based sa istoryanay namon ni Ma'am Nuna, so nag-maintain ang aton si WD Hot Kitchen, no? Ang aton mga kaupod ng mga daycare worker mo ang nagdigamo, naglipid sila, nagbulig luto para may nainit nga pagkaon ng aton mga ipang evacuate. Oo. Then, according kay Ma'am Nona, ang aton relief niya pag sa ila, i-release sa time na pagpuli nila para pagpuli nila may pitpit sila nga pagkaon kasi hindi pagabot sila pa ni Malay, manghibos pa na sila mo, ay pa na sila katarinda. So, di pa kamayon lang ni Ma'am Nona, no, pagi man sa order ni Mayor, na ang Mayor Bading, no, nga ang aton nga mga relief, ipangatag pagpuli natin para i-pitpit na pagkaon ng aton mga tumuluyo. So, amo na, Action Eric, no, ang isa sang ginimo na lang strategy, wala nga hindi mo siya kaluto dito, mas sa mga dalang kaldero, ang ginimo, nagbuo ang DSWD sa ikata team sa kada isa kay evacuation center, and then mo yung galuto, pagkatapos sina ang food pack naman ng karton, di ba may nakapangalan, yun nga DSWD, ang gin-bit-bit, inaya sa mga nag-evacuate, pagbalik na nila sa ila sila nga puluyan, at least may ara pa sila nga magamit Action Eric, no? Kaon kasi di pa man sila makapanindahan kag ibang tote kabit mga habol banig tagya naton sa hindi sila nagapalauli na. Nagpasalamat man si Mayor sa Bandrumaning Escalante bangot sini nga ang komerasyon sa Pumuluyo kag nasubuan man siya, no, tungod siyang natabo man sa Sor nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental nga daw mo yang last gid sining bagyong Udet nga daw si Yolanda Laman puwerte man kakululbaan katama Action Eric. Una beses talagang gano'n pasalamat kita sa pumuluyo ang siyudad ng Cadiz nga ginugyanan man nila ating panawagan. Of course, no, ginapasalamatan din natin ang ating mahal na Diyos na in-inspire na kita isang another in Yolanda. Oo. Ini ginahambal ko nila, kalipay ko po, kasakit na akong pabagsyag kay ang atong mga kauturan dito sa Sor, hindi ko na nung akong natunli during Yolanda na tilawasan niya dito. Oo. No, so muna, no, kag may plano, actually, kaya na-auto ng ato interview kay Mayor, ba? May plano si Mayor nga team mapadala sa duwa ka team buwas nga adlaw sa pagpadala dito, particularly kina-mention niya to ang kabangkalan kag subuman sa Banwa sa Gilog, nga duwa ka team nga mga katapos ang DRRMO to augment ang clearing operation. Kag ginapay baluman ni Mayor sa Bandrumaning Escalante nga ang Cadiz City Park, ang mga lights bala, hindi anay, ini mapasigahan tungod kay ginapacheck up kay pataran-taran tungod kagi sa bagyo, baso mga open kati ang iba na daging pang sugpon, kaya basi ko delikado pa, kasi kadamo katama sa mga tao, bisan pa subong nga gabi gani, aton ginobserbaran nga porte, kadamo sa Eric sa Japon, sa mga tao nga nagbalali, kapisar nga daw ang iban gani nga mga sanga sa kahoy, daw araan magdun na pagtipon, pero ito pangbasang dump truck para dalon sa dump site. Tungod man nga puwerte kadamo kasi gayna sa nga mga ginpang hakot nga mga basura sa mga nagkalasugba nga mga kahoy, nagkalakakas sa mga sanga, o palabot, no? Iti basta gani bagyo nga mustuya, grabe gid ang tililuan sa palibot sa aton mismo personal dire. Ate gin regular naman kay man may damage man kita tungod sa nga ko di ang salakyan ko na igo Action Eric sang signboard man din namon sang karinderya na nakakasilite naglupan kaya gigugid sa windshield so kaya ka nako sa damage siguro sini kaya muna nga kay na ginapinapinan sa ni plastic kay tambay lang anay para nga di lang siya masublan sa tubig ulan kaya bati ko mag-ulan naman kasi ara man lang sa sagwa lang. Muna nga kung parte sa damage diri only damage of properties wala sang casualties wala man sang injury Action Eric sa ato diri nga area of responsibility kay pakigangot pag kita kay Vice Mayor Marwin Abelosa ini mangin mayor na mangigani ni kete wala man ni post man ni siya suno sa iya nga gin kaluyan man kuno sila nga kaluyan man dira nga
wala sang mga nagkalaano. Mula na ati may mga balay gid mga nagkalakas ang atop, may mga balay gid mga kalawasak. Pero ti ina tanan may idiyahan sa atong gobyerno kag maayudahan ina para nga matagaan gileon sang nagakaigo nga ilistaran ang mga nawadaan sa balay kiti damo magkitaya sa mga puluyan labi na gid sa Yolanda Housing nga ma-provide dayon sa gobyerno sa mga nagakinahanglan. So parte mo ni nga ito madulong nga report kag balita may mga police report kita ni Mayareo isa ka wanted person gali nga nadakpan ini mga 2:05 takta kay nasang hapon sinigid lamang nga hapon trabaho man rin ang atong pulis ang gindakop gigilala kay Benjamin Tumbay Ilayawon 52 anyos de edad kag residente sang sitio Candumong sa barangay Sicaba Negros Occidental sunod sa report nga inisya ang gindakop by virtue of warrant of arrest sa kaso nga illegal possession of illegal possession of dynamite fishing of explosive ang for possession of illegal code-based dynamite fish ang dynamite fishing. So ini pagbayolar sang PD 704 and criminal case number 1096-C nag-inisyon ni Honorable Judge Rinaldo M. Alon, acting presiding judge sang branch 60 diri sa syudad sa Cadiz, Section Erect. So ini siya ang yara karon sa custody sang Cadiz City Penal Custodial Facility 25,000 ka pesos ang tiyansa nga kinahanglan niya para nga iya kini nga para sa iya temporaryong kahiwayan iya naman nga warrant of arrest 1992 pa ni dugay na mga 20 more or less 29 anyos na ni September 29, 1992 ang iya sini nga warrant of arrest nga gin-serve sa iya sa mga katapos sa kapulisan sa pagpumuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Rocky DCR. Ayong kabilang niya po na kay Kap Madali Diaz sa Mr. Jonathan Diaz sa moment kay Toto Jewel kay ginaiba sangko nga pamati sa aton na kapuro-kuro kina Toto Albic po hinulang kay mami niya si Councilor Bambu po inatamyaw tama na may nga pagpamati manda sa kay Fiscal Benjamin Maido kag kay Ma'am Linian Maido. Mo man kanigo no ray manggubat kay nung Dolfo Manigos nga nagapamatigid. Merry Christmas kita na ito na kon buwasa baka swing kita sa Bacolod. Report gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental particularmente syudad sang Cadiz sa aton kini mga ka-aksyon sa diin man kamo sa Pinas lamboton ka sang amon kini nga pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Guteb. Ginatamyaran ni Irene Aguilar ang iyang pamilya diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Ang panamyaw halina kay Irene Aguilar sang Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Si Ibn Butcher nagatamyaw sa pamilya sa Murcia, maman sa pamilya Canada kag pamilya Camarista. Halina kay Ibn Butcher sang Germany. Genius Solgor and family may gabigid. Oy, kay Inday Emily Mercado, may gabigid no? Inday Emily Mercado. Isa sa mapisa na mo na nga BHW sa barangay Pahanukoy. Nabalik kita. Nabalik na to. Balik ang report na action dyan. Final report sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
hingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tulagat, by the way, gali buwas wa ay night patrol Sabado ha. Until kami guro 9:30 after sang Santon Plus ni Doc Ramil Oyma sign off kami temprano pa no kay may special occasion ang Aksyon Radio Bacolod no. So napasiuna ko sa inyo buwas sa gabi why na Aksyon Night Patrol program. Okay? Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon John, sa balikan report, Chris Kabak. Isa ka lalaki na dakpan aksyonarik ng Police Station number 6 labay ba sa operation sinikilang mga gabi sa area sang Purok Amalis 1 Barangay 40 Sulat ng Bacolod. Ininadakpan ang gingilalaki Ariel at si Atsura. Ariel Atsuria alias Ariel, residente mismo sa umanyong lugar.
na-recover diri sa iya action, Eric, ining 13 ka mga hitsel transparent plus kasi sa ginasuspetsuhan siya bugi na ulabanta nagabug-at sang 3 ka gramos. May estimated market value nga nagasobra man 28,000 ka pesos action, Eric. Ining si Atsura, ginakabing isang street level individual sang aton nga mga kapulisana. Ang Station Number 7 na nagkandak man sa bypass operation sa area sang Purok Araw, Barangay Visa, Alegre, Syudad sa Bacolod, Cosarini na nadakpan ining subject naging kilala kay Margin Marjuki, residente sang Block 15, Lot 10, Purok Araw, Barangay Vista, Alegre, Syudad sa Bacolod. 21 anyos pa lang ini sa action, Eric. Na-recover diri sa iya ining 4 ka mga sachet sang kung 3 ka mga plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu, ginabrubantar kabugat sang 8 ka gramos kag may estimated market value nga 54,400 pesos action, Eric. May nakuha man diri nga isa ka brown leather pouch kay isa ka wala pa na identify nga kalibre sang armas lutang revolver nga may mark nga P3 MMM kag duha ka mga wala na kalupok ka bala sang 9mm caliber pistol action na Eric ka install sa sulod sining mismo nga armas lutang. Ining duha ka man nakaladakpan sa separado nga bypass operation ang hunong man sa natungdan nga mga custodial facilities sang police station action, Eric. Report gikan sa patrol ang tagulot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaring sa tatanan nga mga ka-aksyon sa ring ka man nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita kag pagserbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! There you have it, kabukusan kapag pangalaga sa Action Night Patrol Program, Biyernes edisyon. Opo diri sa mga patrol na unit reporters in action nga nagpangalaga karong gabi, Action Roger Cutive, Action John Diaz, back to back sa mga piloto, Action Ninyo Bugina. News Center, Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elroy Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, sa Lasamos Station Manager Action na Magbanwa, sa Kalaman sa Musili Production Chief News Director Action Rex Cantong, ay walagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kaksyon sa diin ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!